Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bentiocho sa 31 ka mga alkalde sa Negros Occidental nagpabutyag sa suporta sa UniTeam ticket ini sa ilang pag-abot para sa ilang grand rally sa Bacolod City subong nga hapon. May report si Nico Delfin. Sa meeting sa mga local chief executives ng probinsya upod sa UniTeam ticket, ilagin pabutyag ang all-out support para sa Sunday presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag vice presidential candidate Sara Duterte Carpio. 28 sa 31 ka mga alkalde sa mga banwa kag syudad, magluwas lang sa syudad sang Sagay, Cadiz kag Sipalay ang naghatag sang commitment sa pagsinapol upod sa UniTeam nga ginpatagayon sa isa ka hotel sa Bacolod. We have already decided that we will be supporting BBM and Sara team. Nakita man nato ng ambay ni BBM, this is a united team. Like San Carlos City. With all the history that has been going on and also with the support of the previous presidents that we have. So if you look at the team, it's unified, it's lahat ng mga potential or those that have contributed in the progress of the Philippines. Upod sa senatorial slate sang UniTeam Sunday former Defense Secretary Gilbert Chodoro, DPWH Secretary Mark Villar, former Senator Jinggoy Estrada kag anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga nag-endorso sang kandidatura sang UniTeam ticket. To say I'm overwhelmed by these expressions of support and trust that you have given the UniTeam, the senators that are part of the UniTeam, of course, in Sara, myself, and it is indicative of what we are beginning to see, that our call of unity, ang aming sinabi. Magatambong man sa rally sang UniTeam sa Bredco Port sa sininga hapon ang aktor nga si Robin Padilla nga guest candidate sang partido. Antes ang Grand Rally, nagkaravan ang UniTeam nga ginbuilogan naman sang linibo nila nga supporters halin sa Silay, Pabacolod. Libo-libo man ang nagulat sa Bredco Port para sa pag-abot sang UniTeam. Nico Delfin para sa DGCast Negros.